maayo nga adlaw sa inyong tanan. Kini amo ang una nga bulan sang bago nga tuig. Kag magapasalamat kita sa Ginoo kay magkapadayon man kita gihapon sa pagpamalandong sang pulong sang Dios. Kini makita sa Lucas kapitulo 13 alin sa 6 pakadto sa 9 kag akon pagabasahon diri sa Hiligaynon nga nagasiling si Jesus nagsugid sa ila sining palaanggiran. May higira sa katamnan sang isa ka tawo. Ang tao nagkadto sa pagpangita sing bunga sa sini nga higira. Pero wala gid siya sing may nakita nga bunga. Ganin nagsiling siya sa iya manugtatap. Abi dumduma bala, 3 na katuig ang pagbalik-balik ko diri sa pagpangita sang bunga sa sini nga higira. Pero wala gid ako sing nakita nga bunga. Tapsa na lang ini nga magpadayon ini sa pagpalamgod sang duta. Pero ang manugtatap nagsabat, amoy pabay ilang anay sa sini nga tuig. Kutkuton ko o kutkutan ko ang palibot sini nga panaa nga sini nga kahoy kag abunuhan. Kung ini nga kahoy magpamunga sa madason nga tuig, ti maayo. Kung hindi, ti ipatapas mo na lang ini nga kahoy. Ini nga istorya nga akong ginbasa diri, isa ini ka palaanggiran. Kag kung maghambal kita sa mga palaanggiran, nga isa sa mga metodo sang pagtudlo ni Kristo sang una, ini nga mga palaanggiran, isa labang ka ordinaryo nga istorya diri sa duta, pero may ara ini nga espirituhanon o kung langit nun nga mga kahulugan. Kagamoy ni ang aton pagkatanawon karon, ang mga kahulugan sang parable na nungod sang isa ka kahoy nga ginatawag higira nga wala nagpamunga. Kagining kahoy ang ginapaabot sang tag-iya hindi dahon kay prutas ni siya. Ang kinapaabot bunga. May mga kahoy man nga wala kita nagapaabot nga magpamunga. Katulad abi sang balunggay, ti inday man na iya kay ulutanon na iya. Kung ulutanon ti ginapaabot dahon, pero kung prutas gani nga klase sang kahoy, katulad sang paho o kung santol, ang ginapaabot sa tagiya ang bunga, hindi ang dahon. Kag ang parable diri nagaistorya nga ang tagiya sang duta nagasagi na balik-balik, mga 3 na katuig nga balik-balik in iya, pero wala gid siya sang nakita nga bunga. Bisan arikotoy na lang nga bunga, wala gid. Kag ang tag-iya diri sang uma suno sa parable, amo ang Dios nga amay sa langit. Kag ang manugtatap diri sang uma, amo si Jesus Christ, ang bungtod nga anak sang Dios nga aton manluluwas. Kag ang kahoy diri suno sa parable, amo ang tao. Una sa tanan ang ginatumod sini nga mga tao, amo ang mga katawhan sang Israel. Ang pungsod nga pinili sang Dios, way nagbunga. Pero tungod kay ang Dios man sang tanan nga mga tao, dala na lang kita sina diri sa sining nga parable. Tanaw naton kung ano ini ang mga bunga. Kay man parable ni siya, di ang gingamit diri kahoy nga prutas nga wala magpamunga. Ti tungod kay parable ini, tanawon taya ang aton kaugalingon nga mga katawan,
kay kita katulad sini nga kahoy suno sa parabola. Ang una nga tanaw naton kung ano ini ang kinahambalan diri nga bunga. Kay ti ang aton niya nabalaan ng mga tao kung taong singanon nga bunga, ti may bunga man tao pero bunga sang balas. Inang mga katol-katol nga gatubo sa aton lawas, bunga sang balas. Pero ang ginahambalan diri, espirituhanon nga bunga. Kung espirituhanon nga bunga ang paghambalan, ina naka-record sa Bible. Sa Galatia 5:22, makita naton dira ang ginatawag nga bunga sang balaan nga espiritu. Tilawan naton nga basahon agod nga makita naton kung ano ang ginapaabot sang Dios nga bunga halin sa mga katawhan nga iya gintuga. Kagang Galatia 5:22 nagasiling, ang bunga sang balaan nga espiritu amo ang gugma. Una na siya. Pero akon ini ipares ang English nga pulong, ang katumbas niya kahulugan, agod makuha naton ang bugos nga ideya sa ginahambal na nungod sa bunga sang balaan nga espiritu. Kaya ang pulong diri nga hinilonggo o kung hiligaynon nga pulong may mga mabudlay nga daw mas mahangpan panimo ang English kaysa termino o kung pulong nga hilonggo. So ang una nga bunga amo ang gugma o kung love, ikadua joy o kung kalipay, pagidait o kung peace, pagbatas o kung patience, pagkalulo, kindness, pagkaayo, goodness, pagkamatotom, faithfulness, pagkamapainuboson, humility, pagpugong sang kaugalingon, self-control. Ginatawag ini nga bunga sang espiritu. Ang gusto ng silingon isa lang kabunga. Pero ang isa kabunga katulad nga gin-slice sang siyam kabilog. Kung mga tinapay pa, slice bread. Ang isa ka tinapay, gin-slice sang bali siyam. So ang isa kabunga sang espiritu, gin-slice bali na siyam. Kagamuto ang ginmensyonar nakon nga mga bunga sang balaan nga espiritu nga magapakita sa kabuhi sang tao, ina ko ng isa ka tao may ara na nga Diyos siyang kabuhi. Dodomo naton nga ang Biblia, balaan na kasulatan, nagatudlo sa aton nga kung ang isa ka tao magtuo na kag magbaton kay Kristo sulod sa iyang kasing-kasing, ang balaan nga espiritu magapuyo dira sa iya. In other words, ang aton lawas makabig nga dwelling place sang Holy Spirit. Kung ara na ang balaan nga espiritu sa aton kabuhi, magagwa sa aton kabuhi ang ginatawag nga bunga sang balaan nga espiritu. Kaya ginmensyonar na akon kay na mayara nga siyam ka slice kung mga tinapay na pasang bunga sang balaan nga espiritu. Hindi na akon masulit ang siyam. Siguro makuha lang ako bali dua o kung tatlo. Pag-ibili na akon sa inyo ang iban, inyo lang reviewon ang Galatia chapter 5 verse 22. Kagang una nga bunga diri, nag-inmit lang ko kay na, amo ang gugma o kun love. Ang tao hindi makahigugma sa Diyos, kag hindi makahigugma sa iyang isikitao, kung wala ang Diyos nagapuyo sa aton mga kabuhi. Ang Diyos gugma, kagang sarang lamang makahigugma sa Diyos, kag sa tao, amo ang tao may Diyos mismo ang iyang kabuhi. Pero aton pagid nga tanawon sing maayo, ining pulo nga gugma, mayara nga mga nagakalain-lain nga kahulugan sang gugma. Una, may ara man nga gugma ginatawag nga divine love. Diyos nun nga paghigugma.
Pwede ikaw makapatuhoy sa iban sang Dios nun nga paghigugma, tapos nga imo na ginbaton si Kristo sa imong kabuhi. Kagini nga paghigugma amo ang pinakamataas sa tanan nga paghigugma, ang divine love. Kaya kung may Diyos no na ikaw nga paghigugma sa iban, hindi ikaw maghimo sang malain sa iban nga tao kay ginahigugma mo siya. Kag hindi ka gusto nga maglain siya, maglain niyang buot kay nahigugma siya. Diyos nun nga paghigugma. Mayara man nga klaseng sa maghigugma nga ginatawag nga romantic love. Ang romantic love iya ginapatuhoy lang sang lalaki siyang asawa. Kag ang asawa man sa iyang bana, panawag sina romantic love. Hindi mo na iya masigi hambal sa ibang nga tao, nga hindi mo man asawa, kag hindi mo man bana, daw may boundary siya, dira lang na iya kutob. So kung nagsiling ka sa imong isig tao, I love you, siguroon mo kung ano nga sahi sang gugma ang ginambal mo, divine love bala o kung romantic love. Kung romantic love gani, basi nagsala ka, dapat ihambal mo lang na iya si imong partner, imong asawa o kung sa imong bana. Ay araman nga love mangyapon, nga ginasiling siya friendly love. Pagigugma si imong abyan. So may ara na nga klase sang pagigugma no. May ara nga divine love, Diyos nun nga pagigugma. May ara nga romantic love. May ara nga friendly love. So sa aton paghambal, I love you, kabalo ka na kung ano nga sahi sa magigugma ang imo ginhambal sa iban. Kagyari man di ay kadwa nga klase sang bunga, ikadwa nga slice sang bunga, halin sa bunga sang espiritu, nga ginatawag nga joy o kon kalipay. Aton pagkitanahon jutay kung ano ini ang ginasiling nga kalipay, no? Kitang mga tao daw medyo malipayon kung damo ta kwarta, damo pagkaon, lanbi na get sang Pasko no, damo pagkaon. So daw may kalipay ta. Pero ini ang kalipay nga bunga sang espiritu, wala lang niya nagaagad dira kung damo kwarta mo. Ang Diyos no nakalipay, may kwarta man ang tao o kung wala, malipayon siya kaya ra nasusulod siyang kabuhi. Diyos nun nga kalipay. Wala nagadepende kung anong kahimtangan kag sitwasyon sang imo kag akon pangabuhi. Ang Diyos nun nga kalipay, bisan diin ka makadto, malipayon ka. Bisan wala ka kwarta, malipayon ka, kaya ara na siya sa sulod. Bunga ina iya sang balaang nga espiritu. Hindi ni bunga sang aton natural nga pagpangabuhi. Kung ang tao wala sing balaang nga espiritu siyang kabuhi, hindi man ay magpamunga. So ang pulong driya nga joy, ginabatyag sang tao, ang Diyos nun nga kalipay, bisan wala-wala na siya, malipayon ka man gihapon. So makita ni naton sa mga katawhan palibot, kag matingala lang kita kung kaisa nga may mga tao nga mas imol pa siguro kaysa aton, pero nga malipayon sila. Ang sabat sina tungod kay naara sila nga Diyos nun nakalipay, sulod sa ilang kabuhi, nga mo ang bunga sang balaan nga espiritu. Kag ang ikasyamdre nga slice, nagsiling ko kay na hindi ko ni matandog tanan, tungod kay nga aton panahon, hindi gid man magtugot. Pero ang katapusan dre, ginahambal nga bunga, amo ang ginasiling nga self-control. Pagpugong sa aton kaugalingon. Kadamo nga mga bagay nga hindi kita makakontrol sa aton kaugalingon, siguro golpeada mangakig kita, o kung hindi kita makakontrol sa aton kaugalingon sa paghimo sang sala. Ina nature na nga ari sa aton, ginatawag naton iya nga natural lang nga kinaugali naton ina. Masulbar lang ina ang pagka mainito naton kag hindi pagpugong sang kaugalingon kung ang balaang espiritu mismo amo ang magakontrol sang aton nga kabuhi.
Madasig kita maghambal, wala kontrol. Madasig kita nga magpangakig, wala kontrol sa aton kagalingon. Pero kanang balaan ng Espiritu amo na magkontrol sa aton kabuhi, then makasiling kita kontrolado sang Dios ang akon kabuhi tungod kay ang balaan ng Espiritu ari sa akon kag nagabunga ina kag makita sa imo kag akon kabuhi ang mga bunga sang balaan ng Espiritu. Kabay nga sa sining bag-o nga tuig, magabunga ang madamo nga bunga sang balaan nga Espiritu sa aton kabuhi. Agod makita sang Ginoo kag makita sang mga katawan nga ikaw kag ako kontrolado sang balaan nga Espiritu sang Dios nga nagapuyo sa aton mga kabuhi. Ang masubo dire suno sa parable kay ang tag-iya sang uma nga amo ang Dios, nagasagi balik-balik siya ang uma pero wala gid siya sinakita. Na-mensionar naton kay na may siyam diri nga bunga sang balaan nga Espiritu. Tani kung may 2-3 ina nga nakita ang Ginoo sa aton mga kabuhi, ti malipayon siya nga nagabunga ang balaan nga Espiritu sa aton kabuhi. Pero ang Ginoo nagapangasubo. May imagine naton nga hindi siya malipayon. Kay wala siya nakita nga bunga sa kahoy sang higira ngay na amo kita nga mga tao. So ano ang ginsiling sang amay? Sang tagiya sang uma? Ginsingganan na lang niya ang manugtatap sang uma nga amo si Kristo, ang Dios nga anak, ang bugto nga anak sang Dios nga aton manuluwas. Siling niya ti nagagamit na diya sang space, lugar. Kag ang duta nag-imol ng lamgod na lang. Kag wala man siya nagapamunga, ti upda na lang na. Patyo na lang ang kahoy, tapso na lang ang kahoy. Siling sang tagiya, siling sang amay. Pero kabaro ka, anong siling sang anak? Sinya, sir o kon amoy, hindi lang anay. Hulat-hulata lang anay karon nga tuig. Kay ako nini siya tinluan kag abunuhan. Kag kon magpamunga na siya ti maayo. Siling sang manugtatap amo si Kristo sinya, pero kon hindi man siya magpabunga, ti ipatapas na lang ina nga kahoy. Kay hindi man ina mapuslan. Si Kristo hindi magsugot kundi abunuhan anay niya sing mayo. Ang interpretasyon siniya amoy niyo. Ang ginasiling dire nga pagtapas amo na paghukom. Hukman na lang sa silot. Utda na lang ng kaon sa aton pa. Hukman na lang ina sa silot. Pero nga may way man magsilinga, ako na lang na hukman, ako na lang na tapson, hindi. Kay man ang Dios nga amay ginhatag niya sa iyang bugto nga anak ang paghukom sa mga tao. Ginsiling ini sa John chapter 5 verse 22. Sa John 5:22 nagahambal ang Bible nga ginhatag sang amay sa iyang anak ang paghukom sa tanan nga mga tao. Kay man si Kristo anak sang Dios kag anak sang tao. Intindihan niya kung ano ang Dios kag nahangpan man niya kung ano ang tao. Busa makahukom siya sing nagakaigo nga wala sing pinalabi. Pero ang siling si Kristo sa amay niya hindi lang anay. Amo na ang pagpasinsya ni Kristo sa aton nga mga tao. Kung si Kristo nagsulong siling insigida, okay, hukman ta na lang ni, hukman ko na lang ni, silutan ko na lang ni, kaway man ni nagpalamungan ni. Pero siling niya, hulat-hulata lang anay, grabe ang pasensya niya. Amoy na, ang Bible, nagahambal sa aton, nga si Kristo tub-tub subong, wala pa magbalik sa kalibutan, agod sa paghukom sa aton,
kundi nagapasensya siya sing malawig nga pagpasensya. Kay man ginapaabot niya tani nga ang mga tao maghinulsol sang ilang mga sala kag makaangkon sang kaluwasan o kung kabuhi nga wala sing katapusan. Ang iban nga mga tao nagahuna-huna na nga si Kristo daw nalipat na sa iyang saad nga magabalik liwat sa kalibutan. Mga utod, si Kristo wala nalipat, kundi ang iyang ginahuna-huna pirmi nga ginatagaan niya kita sing malawig nga panahon. Agod nga kita nga mga tao magtalikod, magbiya sang aton sala, magabalik sa iya, magapangayo sing kapatawaran, kag makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kalag. Hindi lang anay siling niya, ulat-ulata lang niya, si Kristo tub-tub subong, gamit sang iya mga kanakan sa pagbantala sa mayong balita. Kag ginapaabot niya ang husto nga panahon sa pagkari sa kalibutan, agud nga hukman ang tanan nga mga tao sa nagakaigo nga panahon. Paano kita gusto manaton siguro sa sining nga mga ilabi na sining bago nga tuig nga magmabungahon ang aton kabuhi sang bunga sang balaan nga espiritu. Siguro may mga resolution kitang ginhimo nga nagisiling Ginoo, salikdan ako ng sala sa nagaging kalibutan nga tuig kag magapadayon ako sa pagkabuhi sang Dios no nakabuhi sa sining nga tuig. Pero hindi naton nila mahimo sa aton kaugalingon. Ang Dios magabulig sina kag maghatag sa aton sing kusog sa paghimo sang Dios no nga bagay ayon sa kapubuton sang Ginoo. Pero ang mabudlay kag naman ini ang tanaw naton subong, wala sing kahoy nga nagapamunga nga patay nga kahoy, wala nagapamunga. Ang gusto nako ni siling amonyo, ang isa ka tawo nga wala magtuo kag nagbaton kay Kristo sa iyang tagipusoon o kung kasing-kasing, patay sa espirituhanon nga pagkahambal. Kung sa aton pa ang iya relasyon utod sa Ginoo, buhi pang lawas, pero ang espirituhanon nga pagkabuhi patay na utod tungod sang sala. Okay, good mahangpan na itong idea. Balik ta sa Old Testament kay Adan kagkaiba. Ang siling sang Dios sa aton unang nga ginikanan, hindi ka mo magkaon sang bunga sa ning isa lang ka kahoy diri sa tunga. Ang kahoy sa pagkilala sang maayo kag malain. Siling sang Dios kung magkaon kamo sang bunga niya, mapatay kamo. Amo nang pulong ara ang una nga pulong na mitlang sa Old Testament, ang pulong patay. Nagkaon si Adan kag si Eva. Tapos sila kaon way man sila napatay. Buhi pa man sila. Nagistoryahan ay pagani sila sang Dios dito sa garden sang Eden. Buhi pa way mapatay. Insigida wala sila napatay. Pero nga ang Diyos ang siling kung magkaon mapatay kamo. Ang gusto sang Dios amo na ang nasiling espirituhanon nga kamatayon. Spiritually, insigida, immediately, napatay sila. Ang ilang relasyon sa Diyos na utod. Tungod sang sala. Amo na ang dagway siyang nasiling espirituhanon kamatayon. Kung sa lawas nun nga tao, patay na ang tao sa lawas, di na nga tao, hindi na makapamunga. Kung kahoy utdon mo, hindi na siya magpamunga, kinautod siya. Kung espirituhan na kahimtang naton, patay, utod, ang relasyon sa Diyos, hindi ina magpamunga sang espirituhanon nga bunga, kay man sa espirituhanon nga kahimtang, patay na siya nga daan. Isa pa siguro ka illustration
o kon example, amo ini ang sugid nga nasulat man sa Bible nanungod sang prodigal son, anak nga mausikon o kon anak nga nadula. Ang istorya, ang bata ginbiyaan niya si tatay niya, ginkuha lang niyang kwarta ni tatay niya kag naglayas. Sang naubos niya lang yung kwarta, nagbalik siya siyang balay. Kag dito, ginpatawad siya liwat siyang yang amay. Kanabuno, ginsiling siya yang amay. Gintawag niya yung mga sulugoon, kag naghambal yung amay. Kuha ka mo sang sing-sing, sang sapatos, sang dilargo, sang bayo. Kuha ka mo sang pinakatambok na baka. Ihawa ninyo, kay magapunsyon kag magkinalipay kita. Kaya nga akon anak, napatay, pero karon nabuhi siya. Ang akon anak, nadula, pero karon nakita siya. Kita mo ang duha ka termino. Ang una napatay pero nabuhi. Kung sa aton pa, sang gintalikdan niya ang Diyos, sang naghimo siya sang pagpakasala, nautod ang ilang relasyon sa espirituhanon ng pagkahambal, patay na siya sa tubangan siyang amay. Pero pagbalik niya, kag nagpangayo sa sing patawad, then nabuhi ang espirituhanon niya nga pagkabuhi, kag maayo na ang ilang nga relasyon nga duha. Nag-reconcile ang tatay kag ang bata. Amo na ang dagway sang aton kabuhi. Kung kita malayo sa Dios tungod sang sala, kag patay kita sa espirituhanon nga pagkahambal, hindi kita makabunga sang espirituhanon nga bunga. Pero kung magbalik kita sa Dios, pangayuan naton sing kapatawaran ang aton sala, batuno naton si Kristo sulod sa aton kabuhi, ang balaan nga Espiritu sa Dios magapuyo sa aton kabuhi, kag tungod sina magagwa ang espirituhanon nga mga bunga sa aton mga kabuhi. So mga utod, sa sininga bag-ong tuig, ang akon pangamuyo sa aton tanan, nga magbalik kita sa Ginoo, magapadayon sa pag-alagad sa iya, kag ipakita naton nga nagabunga ang Diyos nun nga bunga sa pagkabuhi. Ang Diyos nun nga mga pamatasan kag pagginawi bilang bunga sa balaan sa nga Espiritu sa sininga tuig 2021. Hindi naton pagtugutan nga magapadayon ang hindi maayo nga pamatasan sa nag-agi nga tuig. Sa bulig sa Ginoo, nagalaom ako nga sa sini nga tuig, makakabuhi kita sa bago mabungahon, espirituhanon nga klase sang kabuhi. Kag may isa ka bahin sang Bible nga ako ni bilin, kag ini makita gid sa Salmo Kapitulo 1, kung basahon ninyo halin sa 1, Psalm chapter 1, verses 1 down to 6. Nagasiling ang Diyos sa aton. Mulahan ang tao nga wala nagasunod sa laygay sang mga malauton. Kag wala nagakabuhi suno sa kabuhi sa mga tao nga makasasala. Kag wala nagabuylog sa mga tao nga nagayaguta sa Dios. Kundi nga iyang kalipay yara sa pagtuon kag sa pagtuman sa mga ginasugo sa Dios. Kag ang siling sang Dios, ina nga tao katulad sang isa ka kahoy nga nagatubo sa malapit sang sapa,
ina nga kahoy siling niya magabunga sing madamo. Kagayang dahon hindi gid malaya, kaya siya nagatubo sa pangpang sang sapa. Ang ginatudlo sa Bible kita, kung ang aton kabuhi ara malapit nagatubo sa Dios katulad sang kahoy, nagasuyop sang madamo nga tubi ang gamot. Ina nga kahoy katulad sa aton magapamunga sang Dios nun espirituhano nga bunga. Kagina nga tao ang plastada siyang kabuhi, naghatag siyang kalipay sa Ginoo nga nagtuga sa iya, kag nagakahatag man siyang kalipay sa lugar diin kita nagaistar. Kabay nga sini nga tuig, magmapuslanon gid ang aton kabuhi sa tubangan sa Ginoo. Madamong salamat.